ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Sam Lasay 57. Ang oras ginadulong sa inyo ang Scant Market. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Sam Lasay 59. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan na senaryo ni kita sang panahon sa aton siningalinya medyo alang-alang pa. Ang aton sini Provincial Disaster Management Program Division. Okay, action down sa no problem. Total ang aton sining palibot medyo matawhay man amo na o galing medyo mapaang-paanggid si haring init sa aton sining palibot. Hindi gid magkumpiyansa sa aton sining kaugalingon. Labi na gid kung ikaw nagagwa permi kag expose ang imo lawas sa init kay delikado ini sa ginatawag nga heat stroke mga ka-action. Replacement sa inyo sining kaugalingon amo ang pag-inom sang madamo nga tubig. Una sa balita. Una sa aksyon. Sa gihapon tinagapahanomdom kita sa mga utod tanga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalaw sang Taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan alerto lang 24/7. Action Firing Line. Antes pa naman ang tanan diri kita anay mas importante pagid ini sa aton kabuhi. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanan sa pagpangayo sang imo panabang batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya
para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time la City 3 na sa aton sini nga pagpangalagad subong adlaw Biyernes na kita Abril 9 na 2021. Aksyon Firing Line. Adlaw sang kagitingan mga kaaksyon, adlaw subong sang aton sini mga baganihan diri sa pungsod Pilipinas. Saludo para sa ila tanan-tanan kun nga ang yari kita subong kag kun nga amo kita sini sa pungsod Pilipinas. Aksyon Firing Line. Bukas na aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon radiobacolod.com.ph, sa web naton araman YouTube plus ang aton sini nga Twitter account. Ang aton sini nga text hotline 0963-757-0874 para sa inyo sini nga mga mensahe. Ayo lang ko 2 to 3 liners lang para mabasahan ta ang halos tanan. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalinagumba kon Aksyon Brian Morden on board na tublas tuwabing nga takna sini nga gabi. Set back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalinagumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Ayoon ka na sa aksyon unahon ko na lang anay si Governor Jose Eugenio Lacson sinimat tiniyon bangod sa pagpirma niya sang executive order nga ang Negros Occidental, bugos nga Negros Occidental ipaidalom anay sa ginatawag nga curfew all ages las 8 sang gabi tubtob las 4 sang kagahon nga ini ang mga umpisa na sa Abril 12, 2021. Aksyon Firing Line. Monitor mga utod ta kung ano ang mga pagligwat diri sa Negros Occidental bangod sining padayon nga pagsaka sang numero ni COVID-19 sa diin nagakabala ka kita kay nga local case na ini. Ano may bag-o nga variant na bala diri sa probinsya sang Negros Occidental or syudad sa Bacolod palayo lang? I-check taman karon sa mga eksperto nga ang daw gaduging gid ini siya. No, nga gaduging unahon ko aksyonan salamat gid ano. Unahon ta si Governor Jose Lacson kay sini nga hapon mga halapit na magkilom-kilom ginpirmahan sini ang executive order agod nga ma-implementar ini sa masunod nga semana kag makapreparar man kita nga mga pumuloyo diri sa probinsya sang Negros Occidental. Firing Line. Kung ano gid ang pila ka mga madalom sini mga kaaksyon nga mga kaundan pagid no subong nga gabiti plastar tagin ni isa-isa sa aton sini nga pagpangalagad kag madamo man kita sa balita nga ginaman subong nga gabi para sa inyo tanan-tanan. Online sa Firing Line.
Ari sa aton nga linya, ginunahan tanadaan kay para makaparelax man si Gov Jose Lacson. Eugenio C. Lacson. Gov, may gabi dra sa imo. May action, Brian, sa mga nagpamati. Aha. Sining nga hapon, Gov, na pirmahan mo ang isa ka executive order nga nagaduso kag ipatuman na next week ining curfew nga mag-umpisa las 8 tubtob las 4 sang kaagahon. Gov, any content sining regarding iyang executive order para sa Negros Occidental, Gov? Well, basically, ang purpose niya is to control the movement, no, sa mga pumuluyo. And one way really is to put curfew, no, so that mas aga ang tao para sila sa ilabalay, no. This was part of the meeting this morning, together with all the local chief executives, and they were in agreement to put in a curfew. Wala na limbutang sa EO kung pila kasimanan eh. So when we feel na nag-improve na ang sitwasyon, then maybe we can lift this curfew. Because we know naman for the past 2 days, triple digit ang COVID increase na to, no? COVID cases increase triple digit 2 days in a row. So if we don't do anything about it, then we will really have a big problem, no? More problematic than what we experienced last year. So okay, so this was a decision by all, and so I signed it this afternoon. Okay. So, Gov, tanan nga mga, like for example, may ara kita biyahe iya, like sa series bus naton. So, 8 o'clock stop sila automatically, Gov. Mumalaning mga outbound, inbound nga medyo nagabahin na sa amo sining mga oras hasta matagalas 10 ang gabi. Ang curfew, except for sa mga cargo, no? Also except sa mga emergency cases where they have to bring a patient to the hospital. Of course, ang mga apors, basta may valid work schedule lang sila. Like for example, ang mga PPOs naton, no? So they're allowed to, siyempre may mga ibanda may schedule nila sa gabi eh. So they just have to show their IDs that indeed they are working in a PPO. So mga exempted ni sila. Okay. Otherwise you cannot be out in the street. Tanan nga mga essential siya ti okay lang gid sila, Gov, no? Amo ning gina clear to tonight kay kadamo na gid sa nagapamangkot man sa aton, Gov, no? Yes. How about the Gov, ang biyahe naton sa mga barko na siyempre may abot sa aton di from Panay area man lang kay may moratorium pamanta from other province, ina okay lang sila, Gov, any problema? Ang moratorium natin will end tomorrow, no? Tomorrow, yes. Although there was an appeal again from Region 6 to extend for maybe a week, a week. Pero desisyonan pa na sa IATF kung i-grant ang 1 week extension, no? Okay, ang mga borders tiya, Gov, no, why maniya ko why na nila botya. Okay lang gyang in and out sa sini nga mga inoras. I mean sa mga adlaw ya, Gov, ya okay lang. Sa adlaw wala, no, but we are now gonna encourage everyone, no, to ma-enroll sila sa Safe Pass. Safe Pass. Okay, yes. Okay. So because it was also may panawagan man ng mga LGUs, may mga LGUs na they want to set up again their borders within the province. So we all have to enroll now sa Safe Pass because that will be your
basis to enter other LGUs. So we're giving everybody the time to enroll ourselves SPAS. God just stay safe. Okay, all ages ni Gov, no? All ages ni? Well, of course, ang mga minors niya, siyempre kung upo sila sa mga parents nila, ang mga parents na lang can cover for them. Aha. Sige. Dok, ulahinon ko na lang, Gov, kung may ara kita update sa tong kainaman na lakip sa meeting nyo. I understand nga from MGCQ, kung pwede mag-GCQ ang Negros ang ginahingyo kung anong update sinisubong, Gov. Sini nga hapon. Well, nagsulat pero again sa IATF na siya, no? Aha. Although ang ginapasihan nila pirmi is the health service capacity. Kumusta na ang mga hospital beds kung kumusta na ang occupancy rate ng hospital beds. Di na sila gabase ang di na sila gabase sa kung ano na quarantine ang implement sa probinsya. Ang amon nga is we told them na ang amon ginapasiyan is because ang saka naton is triple digit so we don't want to wait na puno ng aton mga hospital beds, puno na sa mga COVID positive. We don't want to wait for that. And as I said, ang GCQ, which is a more stricter quarantine, sa MGCQ, ang purpose nila is to really limit or control the movement of people. Yeah. So, and then also, so that's because like the gatherings, we will just go down to 30% of capacity. Okay, so we feel that this will truly help, no? If from the very beginning, they always say na in fact, sa umpisa to sa ECQ, stay home gito kay kung ang COVID, kung ang tao ara lang sa balay, wala sila makadtuan o way makadtuan ng COVID, hindi makalaton, ma-die down lang na siya. Yes. So that's the purpose na we want to control the movement of people by limiting also the number of people in certain gatherings. So, amo na siya ang purpose ng GCQ. But then again, iya pa na sa IATF to decide. Gov, ari concern kita, no? Kay, syempre, curfew, may EO kita. Sa EO, may unod dira, Gov, gamanghatag kita mga fine or penalties sa mga magalapas ni Gov. Kung ano, sawayon na sila anay. Basically, because, we will be asking our PNP to implement this. So basically, dinadala lang ni sila sa depende kung jutay lang pwede sila dala sa presinto, but kung kadamo sila maybe pwede sila dalon sa isa ka gym, no? Kundi sila ipa-overnight sila, no? Pero basically wala man sila may penalty sila na magbayad sila fine na wala man. Mostly for community service. Kung pwede community service. Pero palimpihon sa ilang lugar. Wala. Kino gina-discourage sa gidman niya Gov ang kwan mo, no? Ang magbayad, no? Community service na malagi nang gina-encourage mo. Yes, hindi tama we will not go into issue weeks na magbayad sila a certain fee, no? Hindi nato na. And of course, manawagan sa mga
personnel sa PNP na kung ma-implement na ni, kag may mga dakop din sila, to take care of these people, of these violators, no, na hindi ta mag-abusar. The mere fact na if these people cannot go home at least for a couple of hours, very uncomfortable na sila. So I hope na hindi na sila magliwat-liwat. I see. So ato Gov, ang mga office abi dapat mga 6 o'clock out na sila or dapat before 8 o'clock nakapahimuyong na gid sila dapat Gov, ano kay base may banda bala subong way pag nakalabot silang information Gov. Yes, that's why it will take effect Monday pa para at least may pila ka adlaw notice. And so they can better prepare, no? There was even a suggestion 6 o'clock, but we thought that's too early. Yes. Kaya especially kung katrabaho ka sa government o sa private, normally 5 o'clock man ginagawa mo. Isa may overtime pa. So I think 3 hours is enough, for these employees to go home. Yes. Except again, no, as I said, ang mga PPOs nato na mayara sila tawag nato na graveyard schedule, they will be allowed. Ang Bacolod subong waiting pamandiri Gov, ano? So kabalo kita damo sa mga BPOs naton outside Bacolod. So ini sila digid magproblema kay okay lang gid yung way nila to Bacolod. Depende naman din sa Bacolod kanung bag-o nga EOs ginapaabot diri Gov da mo man lang sina, no? Yes, this EO that I just signed is really just for the LGUs under the jurisdiction of the province. Yes, Gov, sini nga adlaw 107 gid ang local case tano kag isa ka LSI daw medyo bugot-bugat gid siya Gov ang imo liwat nga panawagan sa Negrosanon sa sini nga panahon Gov. Go ahead Gov. Yes, we really need the cooperation of all, no. Every individual it's our responsibility to protect ourselves. At the same time, we are also protecting others. Local transmission is back. That's why it's difficult to control. But through contact tracing and treatment, we hope to bring down these numbers. And the curfew, we feel, will help because then people have to be home early. No? And so, amo na lang, cooperation na amo gyapon, and I strongly recommend na gidya subong is to wear double mask. Of course, on distancing, on washing of hands. Amo gyapon, no? It's still the basic rule, no? Basic policies ng mga health officials natin. With that, Gov, madamo gid nga salamat sa imong time early this evening. Mabuhay ka Gov, halong kag God bless atong tanan Gov. Madamo gid nga salamat, Action Drive. Gov, may hingagaw lang ko gamay lang gid Gov. I am sorry. How about Gov sa mga resorts naton gali Gov nga may aras ang overnight? Mga resorts abi sa province. Ang mga resort? Yes, Gov. Mga resorts naton. In fact, ang mga resorts naton, in some areas din pasira na sila, no? Especially in areas na very high ang incident of COVID, no? In fact, on a daily basis katako sa mga saka nila. Mismo mga LGUs yung pasira na sila. Now, if you are in the resort, again, we are hoping that the owners of the resorts will cooperate also, no? Because it's true kung anak mo sabagay wala man ta Boracay, no? Like sa Boracay ang party sa Boracay sa gabi man, no? But then again, sa mga resort owners naton, we know what the rules are, so I hope na the management will not only think of the income they can generate kung may mga bisita, but also ang welfare sa general public, no? So we will ask the cooperation on how to
in managing, no, in keeping the safety procedures, especially sa po, no, minimum health protocols ang face mask, face shield, distancing. So that would be the responsibility of the owners. Bayara na gid man close for may iban pag gov nga ti open sila, so health protocols lang gid ang ila dapat ipatuman daw mo lang gid gov. Correct, no, because sila mismo, no, as owners or employees of the resort, they have to protect themselves also. So they have to be careful also with the visitors that are coming in there, no, because it could happen na sila ang malatnan, no. So as I said, it's the responsibility of every individual. Sige. With that, Gov, salamat liwat. Mayang gabi, mabuhay ka, Gov. God bless. Thank you. Thank you, Gov. Action Firing Line. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat, Governor Jose Eugenio Lacson sang Negros Occidental. Action Firing Line. Ginuna ta to gilayon maka-aksyon kay kabalo kita kay ina sako man ni siya, gusto man makaparelax although nga tiduay man niya pa huway-huway kay daw puro trabaho malaning sa pinsar niya, pero kinanglan taman nga tagaan tsansa nga makaparelax dugay-dugay sang ang gobernador. Action Firing Line. Ginuna ta to kay sanambal ta na may executive order kay ginpirmahan ang gobernador sang Negros that starting on Monday, las 12:01 sang kaagahon, no? Lunes, las 12:01 sang kaagahon, ipatuman na ang hugot nga curfew sa tanan nga mga edad, halin las 8 ang takna sang gabi, tubtob las 4 sang kaagahon. Action Firing Line. Ang pamangkot kung hasta san o ini, ina ang wala nabutang. Kay suno sa gobernador, tubtob nga nagapabilin nga ining si COVID-19 padayon nga nagasipa, magapadayon man ang ining las 8 tubtob las 4 nga curfew sa bugos nga probinsya. Action Firing Line. Amo nang klaro, wala ini sang fine, duay sang penalty. Ang gobernador nagpalayag sa hindi man tiyagid amo na ka grabe yang nga manukot kita sa sini nga mga tao, pero siya dapat magkooperar lang kita. Ang magkaladakpan dira nga wala naga-obserban kag nagasunod sining curfew mga kaksyon, dalon sa police station ipa-overnight or hindi gani sa mga gymnasium abi nga luligwa kay ti observe yapon sang health protocol, and pagkatapos sina ipaidalom kamo sa pila ka oras nga community service. Action Firing Line. Sa tanan nga mga essentials na naman nga bagbiyahe, way problema. Kay pasugtan basta essentials ang PNP naton will verse naman ni sila kung anong mga essentials. Kay hindi ta gusto matabo tabo to sa NCR nga ang lugaw hindi essential. Action Firing Line. Oo, tidiri sa aton kag please lang hindi kita magbinutig action nouns, no? Kay didto sa iban nga probinsya may nadakpan tuyagani nga isa ka van nga may mga unod nga mga pasahero, nagkawat sila ya kabiyahe, ang ginhimo nila nagpalanago to sila sa sulod sang van nga daw mga inugbula nga manok ang ginsulod sa karton. Action Firing Line. Agod gid lang mga makapuslit sila way kamo yung naga-observe ya sang kun anong pagsulundan subong. Hindi naton ini gusto. Ining si COVID-19 sinong nanamian siniwala. But because nga nagakahinabo na ni subong, dapat kita magsunod sa otoridad kay ila tinutuyo sini amo nga mag-curb liwat ining si COVID-19 nga gakatingala kita kun nga nga nag-inamo sini. Action Firing Line. So observe gig kamo mga establishment, no? Kung hindi malangda mga pagkaunan, halos tanan sirado las 8 sang gabi. Gina-encourage ang tanan nga 6 o'clock pa man or palang manirado na para makabiyahe na papauli sa tagsa-tagsa ka mga puluyan ang mga pumuluyo mga kaksyon. Action Firing Line. Wala labot dire ang syudad sang Bacolod, no? All over Negros Occidental only, no? Wala labot ang Bacolod kay may kaugalingon na diyang panggobyerno ang syudad sa Bacolod. Ti Bacolod subongya ang aton sini nga curfew diri las 10 tubtob las 4 sang kaagahon. Ti lantawon tani kon may ara man sang kaugalingon nga executive order
nga ipapanaog dinhi ang alkalde sang syudad, mga kaaksyon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Ari mga kaaksyon no, ang ang Bacolod way pa no. Ari ang record as of today mga kaaksyon kahaladlok for Negros Occidental. Kay may ara subong sang 107 tanan ka local case nga nagpositibo kag isa iya ka locally stranded iyang individual. Aksyon Firing Line. Sumahon mo siya 108. Subong na ng adlaw ay nano nagkahinabo siniman. Daw hindi ko ma-imagine kung nga amo ni kadasig ang pagsipa ni COVID-19. Diin ini nga mga lugar amo ning pangitao naton. Kag ang Negros Occidental ang aktibo yang kaso karon. Ini nga data nga ginauyatan ko halin ini sa regional office case bulletin number 378 sa Western Visayas. Ang aktibo nga kaso sa COVID-19 subong sa Negros Occidental wala labot sa Bacolod 899 mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. 899 ang aktibo ini ha. Kag ang patay ara na sa 194 mga kaaksyon. But ang maayo lang din nga balita kay siring pagsipa ni COVID-19 no, siring nga mga binulan daw sildam iya nagkalamatay. Duay kita kabati nga manapatay because of COVID-19. Madamo iya sa nagpalasitive pero ang ibante nag-alalayo no, nag-asymptomatic mostly no. Amo ning delikado sa asymptomatic kay pawala ka lang pero carrier ka. Aksyon Firing Line. No, carrier ikaw, mga kaaksyon, no? So ang total cases karon sa Negros Occidental halin nga nag-umpisa gid si COVID-19, 7,925, no? Ang local case diri subong amo na may pinakadamo 6,097 mga kaaksyon, no? Ang recoveries ara na sa 6,829. Pero ang concern naton subong amo ni ang total case nga bag-o nga aktibo nga 899 mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Sige, ang syudad sa Bacolod subong nga adlaw may ara sang check ko lang. Ang syudad sa adlaw subong may ara sang 32 nga positive sining COVID-19. Kag ang ini nga 32 tanan mga local case. Aksyon Firing Line. Tanan mga local case ini tanan-tanan. Totally sa Bacolod nga aktibo halin sa nagligad nga 0-0 kita kung kaysara na lang sa tagpila na lang kag naglambot kita 20 plus na lang active. Subong 399 ang aktibo sa Bacolod. Aksyon Firing Line. So ang aton si mga otoridad simple man lang ginapangayo nila magsunod sa anuman nga mga protocols, standard, health protocol standards. Kaya mo rin makabulig sa aton nga amata pa dula si COVID-19 mga kaaksyon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Sige, amo na ang pinaka-latest sa bugos nga Negros Occidental. Paabuton tang Bacolod, kay nami ginmantod nga mag-synchronize manaksyonan mo kung anong iya sang Negros, amo man ang iya sang Bacolod, no? Para at least palariho kita dululungan, no? Base damo naman nag-question karon na kung nga ang Bacolod lain man ang Negros Occidental. Geographically, isa kita iya ka island. Pero may lain kay highly urbanized city Bacolod, Metro Bacolod Center ang Bacolod, may kaugalingon na diya nga panghimanwa kag pagsulundan. Aksyon Firing Line. I hope nga naintindihan yung aton gamay nga explanation daso na kay padalman tanakon nga kay damo gini nga pamangkot mo namo sina. So may iban nga mga lugar karon mga kaaksyon nga may mga nanari-sari na nga mga executive order nga ginpapanaog ang aton sini mga alkalde. Balikan ko na karon hindi gyud kamo maghalin dira kay gusto naton hibaluon kung ano na ning katabo sa aton nga local case nga ini. May nakasulod na bladire sa aton sining ginatawag nga bag-o nga variant sining mga UK, mga Brazil, mga US nga ini may Philippines pagani, no? Nga gina-mention sang National Office sang aton sa Department of Health mga kaaksyon. Aksyon Firing Line.
Nga ina mo si ano giblang gintunaan sinitanan-tanan. Kabalo kita may ara sang paghalog sang tinalikdan nga mga binulan. Kagamotong ginalantaw mostly sa aton cinema authority locally nga mo tong nagumpisa kun nga naglinapta ining si COVID-19. Action firing line. Pero karon hibaloon nato na sa aton nga pagpangalagad kag ipanghambal ko sa inyo karon dugay kun diin nga mga hospital, diin nga mga banwa kag syudad nga may ara sang panibag-o nga mga precautions. May mga lockdown na nga gakatabo diri sa Negros Occidental. Action firing line. Karon pagbalikot after may commercial kay na-check pa naton pero ang iban nga balita nga bantayan nyo karon dugay areho sa lokalo ang Nokpo may duha ka pulis nga nagpositibo sa illegal iya nga droga hindi iya COVID-19. Action firing line. Duha ka pulis pero may confirmatory pa man may 15 days pas lagi natag to challenge ang Sinik Galingon kag magpakita man kon inablang makapacheck man sila kon confirm gid lang nga nagayop-yop sila sang illegal nga droga. Action firing line. Samtang sa Negros Occidental Police mangyapon GC6 ang aktibo na subong sang COVID-19 nga lunsay mga pulis mga kaksyon halin to sag isa duhang aktibo subong GC6 na. Action firing line. Ang malain pa dire sa kapulisan sang Negros Occidental kay may isa ka police station nga tag-apat, 3 iya ang nagpositibo nga kapulisan sining COVID-19 nga ini. Action firing line. Dire sa Bacolod nga balita, daway naman ko gana gani magbalita ni kay Christian Tuloto kay do naluso-luso naman isang pulis, naluso-luso sang pulis, naluso-luso naman isang Action Radio. Action firing line. Basta kay positive siya sa illegal drugs. In short, nagayop-yop gid siya. Kag tinakuhaan man to siya kuno mo sang illegal nga droga ining si Christian Tulot. Ang ngalan niya Christian pero demonyong utok ya. Action firing line. Oo, kag tiya mo na may mga process pa subong ginahimo na file naman siya sang kaso ya against illegal drugs. Ang i-file naman nga multiple murder, triple murder gwa sini kay damo pinangmatay sining demonyo nga ini sa Lunes. Action firing line. Hindi pagidman totally nga siradong case kiti may mga iban pa nga ginahambal subong si Christian nga may mga upod gid siya mo nga ginhimo ang krimen. Pagkabuas lain naman galing atras abanti man o daway man kwan dati subong kuno ga kurog-kurog to ho ambal action Eric Magbanwa nagakurog-kurog to si Christian sulod sang selda sang police station number 8 kay natahaw na si illegal drugs sa lawas niya kag action names nangayo siya drugs sa pulis. Action firing line. Amala din atong drugs nga ginkuha nyo sa ako na ipasuyupan nyo kuliwat kayo naglain naging matsyag ko. Amo nang hambal niya kay na action Eric do gayuhom ko gani mo. Action firing line. Portino, sige pakaronan tana kagang iban nga balita sa aton sini nga pagpangalagad kinanglan ko mag-commercial. Ini nga bahin dulong sa aton sa Xanton Plus Herbal Soap. Ang ini nga bahin maka-action makabulig sa aton ining Xanton Plus Herbal Soap sa pagpakinis sang panit, pangpadula sang itom dira sa lawas nyo, katol, korikong, himbis, kaspa, kuto, baho, kag iban pa, Xanton Plus Herbal Capsule lang o kung Xanton Plus Herbal Soap lang ang sakalam. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Basta kibot kabusang sakalam ha, malakas. Basta ila interpretation lang sa ilrib. Sakalam is malakas. Si Rayan Trinidad, Kimberly nagamonitor. Vanessa Mayo nagamonitor man. Good rainy morning, Action Bry. Watching always from Rochester, Rochester, Minnesota, the home of Mayo Clinic. God bless and thank you. Salamat. Milail Oligo, Action Bry, live gamonitor Mr. Milail Oligo. Jubert Agnes Esconde. Good evening, sir. Watching from Manila. Sir, kumusta ang travel ban sang NCR sa Negros? Ma-extend pa or last na lang gid buwas, sir? Tiyan mo to, kainahambal ni Gov Lacson, way sila kabalo pa kung anong sitwasyon. Kaya may nag-aayo na nga i-extend pa gid. Ha? Guillermo Clarito, Action Bry, ari naman kami gaupod sa imo. Sa mga abyan ko, Sanday Boy, Miguel Briliano, kag Fred Madrid sang Mabini Coral, Barangay 30. Salamat. Okay, araman si Rosalina Arellano Espadero, Neneng Grate, salamat gid. Edilaw sa Victorias. Nana Isabel, evening. Francine Nathalie Bautista,
gapanghagad kaon. Salamat gid. Milail Uligo, Tamiao Lihog, Vanessa Mayo, Noel Amar, Marilo Kahilig, good evening, Exxon Brian, watching live from Barangay 1-A Manapla. Guillermo, sa pamilya Salodares, Gabituya, Catigio, Serapio, Trinidad, Lentijas, Nabor, Mogar, Rojo, Estrevillo, kag Clarito, nagaupod sa program ta. Salamat gid no sa mga pulahan kuno nga kabayo samtang nagaupod sa imo. Thank you. Michael Cinco Lamayen, thank you gid sa alihis. Romy Agsam, ang vaccine na Pfizer ay effective sa 6 months lang. News Japan po. Wala gid di sa amon pa. Ime Esmeralda Dolido Araman, Arman Regalado, naga-monitor samtang nagapanguso sa panglababaw kataho man ni klase banaw. Ay nasang pila na lang taguro na bilinser nga amo sina no. Tatlo ta ni Sir El Reo kay gapanguso man sa nangon libre ni siya mo. Rodora Shoko, good evening Sumbray, monitor lang ko di Hong Kong, halong kita tanan. Yes. Amen. Alex Montesa, Sir Bray, lihog lang Tamiao sa mga EFC girls nga mga abyanta sa kanday Ma'am Vanessa Mayo, Ma'am Kelly Jelly kag Ma'am Leda Zamora Yamagishi nga nagaupod na sa imo program sa sining nga inoras sa pagbutlak sang adlaw kag pagtuhaw sa mga bituon sila ugyon madamo gid nga salamat. Ba nagabinalaybay ikaw? Brian Jonaldo, evening Sumbray, patamyaw ko lang gali family Don Jonaldo sang barangay Buehem City. Anong Buehem City? Sa sitio Ulitao. Thank you again. Sige. Janet Flores, naga-monitor man sa program mo. Thank you again, no? Alex Montesa, Franco Villanueva Osorio, good evening, Sumbrayan, halong Bacolod noon. Francisca Puso Madiraso, good evening, Sumbray, watching live from DC2, Regent Pearl Home Subdivision, Alihis. Arakman, naka-Aragoy si Sir Montesa. Good evening, Sumbrayan, halin kay Don Liv Perez, Bonoy or Banoy Bahande. Yung gabi Sumbray, just watching. Salamat. Alex Montesa, good na nga restriction kay sa ECQ. Sir Bray, probinsya nga inisyatibo. Hovot, ano ni Hovot man? Hugot nga ginasuportahan ko, Sir Bray. Hugot gali ato. Sige. Alma Enriquez Alagon, good evening, Sumbray, and keep safe sa mga kasimanwa tala binagid sa barangay Galicia, watching from San Pedro, Laguna. Christine Minies Villalubos, Araman. Michael John Season, good evening, Sumbrayan, monitor from Chato Elias, Paranaque. No? Greet ko lang, happy birthday si Kuris dira sa barangay Sumag ka Greg Hostiniani Puertas sa Quezon City. Thank you. Nene Patino Araman, Ken Maika Villanueva, good evening, Sumbrayan, more than watching you live via Facebook from Purok Maisan, Barangay Buna, DSB or Bunga. God bless and more power. Aksyon, Radyo Bacolod. Thank you. EARL Verreal. Salamat. Okay. Jen Oy si Sir Araman, Betty Monsirate, mayo gani nga 6 p.m. curfew na para makatulog ang mga tao temprano pa inabala. Ang lawas makakuha 8 hours katulog kag pagkaaga, mata mag-init kag mag-exercise tayo tuwing umaga. Vilma Panerio Buladako, I'm sorry. Nagamonitor subong sa San Mateo Rizal. Thank you. Bao kalagaw ko na sa Mateo Rizal mo. Nga nakalagaw ko na kay natalang ko, sige lang ko libot-libot. Bert Herapusco Caraballo, good evening, Sumbray. Klaro naman ina nga si Tulot ang suspect. Jean Oy si Sir, good evening, Action Brian. More than monitoring always. Hello to Energy Fans Club. Thank you, gid. Godspeed. Nan, kamo na follow gid sang health protocol kay COVID is real. Kung hindi kamo mag-cooperate, kamo man gihapon ang pinitensya, hindi makagwa. Keep safe, Negros, and God bless. George Gargasiran, good evening, Action Brian. Kag sa taran nga watching live sa kusina kulang. Rodora Shoko, si Tulot man mismo naghambal nga Thursday lang siya nagsuyop, Action Brian. Sure lalo positive gid siya.
George Kagasiran, basi sundon man ni Mayor Bing ang curfew hours ang province at ti amo ginaki dapat synchronize. Doon di kayo sugot mag-EO ya si Mayor Bing niya, Sir George. Si Dad's Kurt Gel. Grabe nga ngalan. Ano ka budlay? Ikaw, Action Airway, kaya mo na ang ngalan niya. Si Dad's Kurt Gel. So, good evening. Actually, mga 3 days pa lang man ko galantaw sa imo through FB, sa akon iPad, kag sa amon TV sa YouTube. Thank you for bringing good news. You really looks good on TV. Oh, see? Pang good vibes gid man ya kon gwapo, no? Ay, kalain. Salamat gid, Dad's Kurt, Kurt Gel, Kurt Gel, or Kurt Hill. Keep safe, sir. Salamat gid sa ano tawag sila gani? Compliment kag pag-admire. Pang good vibes ko. Thank you gid, sir, ha. Keep on watching lang, sir, every night or sa bugos nga pwersa sa Action Radio. And paki-share lang sa aton sining kwan sa aton sining program. Alex Montesa, Lone District of Bacolod has its own governance and style. That's why amo nang gin-mention ko kay ina. Evan Color, Sir Bry, kanami martilyohon ang ulo niya. Ikaw, Sir Alex, basi ma-misinterpret na gano'n ang imo nga message na nga na good governance and style ka, tapos may mga martilyohon ka na sa ulo sa puntaho. Anay nalipay pumulo sa syudad sa Bacolod. Sinong martilyohon? Ikaw. Be careful sa inyo nga mga message na sino ning martilyohon ta? Si Tulot o kon Maria Rivera Morayama Arama, nag-monitor sa Japan. Renato Tanyuan, good evening, Brian, watching live from Isabela. Great lang, happy listening sa mga Tanyuan family sa Barangay Maaw kag sa Isabela, Belio kag Magwad family. Raymondo Campos from Jeddah. Bao, salamat. Good. Leah Younger Esquivel Araman sa Talisay. Merly Dolido Magallanes, good evening, Brian, watching live from Hong Kong. God bless and keep safe, everyone. Joval Trinidad, good evening and God bless always. Action Radio, Sir, Action Bry, we're monitoring from Cabancalan City. Greetings also to all your viewers and listeners. Albania's Miles, good evening, Action Bry, maghalong gid kita tanan. Lynette Negrido, good evening, Sombray, sa tubang ko di balay sa East Homes 1, tagagabi, gapamati ginasa sa radyo kag sa Action Firing Line. Ay, gali ka ta. I-check ko ni karon na. Thank you, Gita Linet. Ang amigo ta nga si Juan Arnel Marania, may negosyo na di manugid kundi dapit, no? Hadlok siya utangan. Vanessa Mayo, thanks, good sir Milal Oligo, for the greetings. God bless. Araman si Yole is Intrata Praka sa Kansilayan, Morsya. Thank you, good. Romela Ilustri Arivalo sang Bago City. Rochelle Torbela Araman. Teresa Soriaga Flores. Good evening, Sir Bry. Keep safe, always watching from Fortune Town. Nico Di Benegracia. Good evening, Sir Bry. Naga-monitor Nico from Japan. Eva De Leon Araman. Monitor ga Kalatabo. Salamat, good. Ramsky Bindol sa La Carlota. Ana Mandrigos Rob o Sugbro, nagbaliktad ha. Listen to learn, hindi dapat magpa-star sang mauyon kag adikon nga pamilya paryente sa imo balay for your own safety. Ahay. JJ Palovard, good evening, Sumbray, monitor from Talisay City. God bless, always keep safe. Salamat sa masobra 200 nga viewers na tonight ha. Thank you, Gid. Di ka mo maghalinda kay dungagan tang aton information. Love Castillanes Araman, Lilia Taton, demonyo utok basta ga-drugs yawa na. Jonah Garcia, good evening, Sumbray. Good evening man sa family Garcia, family Hiniralaw, family Baladhay, family Dalumpines, dyan sa Sitio Dulao, Barangay Mailong, Bago City. Halong Pirmek Sumbray, watching from Tandang Sora, Quezon City. Pagbalik tayo dugay-dugay, i-try ko ganyan ng buton ang doktor sa DOH. Oo, sa region. Mamangkot kita kung ano na nagkakatabo sa palibot ta. New variant na bala ini, palayo lang.
or anong sistema ang nag-inamo sini, no? Si Paul John Adeba, mayong gabi Action Bray, watching from Yangju, South Korea. Maria Faye Maravilla, good evening Action Brian, stay safe and healthy always from Palawan. Daghang salamat. Oh, thank you so much. Jo Marie Subang ni Boy, niya punta Arico kilometrahin Nuevi Sumaag. Salamat sir. Leticia Pastrana, good evening Action Bray. Monitor lang kami di gihapon. Keep safe. God bless us all. Thank you, Gid. Isabilita Dogines Nieves Panerio, Araman. Eva De Leon from Barangay Villamonte. Albert Kyle Lazalita Timada. Good evening man sa inyo tanan. Hilda Catalogo Vicente Exombray Paliyog Tamyaw sa Soberon family sa Palencia, La Carlota City. Condolence. Romel Crispo watching from Cebu City. Albanese Miles, halong mga Ilognon. Damo gid nagpositive tungod sa bulang. Ay, ara gid ang bulang-bulang gid nga ini. Richelle Bonilla. Actually na interview namon sang udto sa Action BBB ni News Direct si Mayor Tongson sang Himamaylan kay si Mayor Tongson sang Himamaylan nagpositibo man sa COVID-19 and his Vice Mayor si Justin Gatuslao. Habal ni Mayor Tongson, nagdata si COVID-19 bangod sang bulang-bulang dira sa SOR. Rachel Bonilla nagamonitor man. Bernadette Lacson, thank you Gid. Love Castellanes, watching live sitio Basak, Barangay Mahalang, Himamaylan City. Elmer is Itunes, Regalado. Mayang gabi sa Action Bray sa Ayungon, La Carlota City. Pamilya Regalado from Letex, Fairview, Quezon City. Okay, sige. Riquilito Juve, nagamonitor man. Musta ang Bacolod update? Len Florentino, good evening, Sumbray. Monitor lang kami di DSB, Barangay Igmayaan, Purok Saging. Si Naji Lance Faith Glimada Panggilimutan. Thank you, Gid, sa Marilao, Bulacan. Janet Oquindo, watching from Imos, Cavite. Ginilyn Patiga Diaz, nagamonitor. Araman si Maui Kanyada Jr., amat-amat balik sa Kanding. Ay, gani man. Richel de los Reyes, Shania Dennis, ginag-greet niya. Juan Bantulo, mayang gabi sa tanan nila binagid sa pamilya Bantulo sa La Castellana, watching from Manila. Stay safe and God bless Action Radio. Salamat. Liza Castellano Parunggaw, evening po, watching from Cabanatuan City. Anilignavi Altia Ayvujes. Salamat. Jen Balza, nagamonitor man. Bray aslang ko kung tuod nga ma-GCQ ang Negros Occidental. Way pa. Ginaayo pa na. Tere Piscante Alohita. Good evening, Sum Brian, watching from Mandalagan. Keep safe. Kaumanda, keep safe man. Love Castellanes. Great ko lang, Sir Bry, family Castellanes and Ilocawan. Lolet Atos Digayo, nagamonitor man. God bless. Nene Patino, Action Brian, Game of Dawn, last episode, final revelation. Ay gali, wag pa man sana. La Mayo Delphine Hooligan, family La Mayo sa Araw Vista Alegre, salamat. Mabel Villa Macariula, gapamati ginsubong sa Bago, salamat. Jalen Liante, good evening, Sumbray, watching live from Hong Kong. Great ko lang. Badis ko si Faji Bar, Jace, Tordillas, and Levi Shokon. Keep safe everyone and God bless us all. 7:50.
Radyo, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:51, gina-endorso tagid sa inyo ang DTX Takos National kay Miari Mantas National. Before kita maglabot sa aton sining doktor nga interviewon tonight, mamangkot kita ng kumustang sitwasyon tali kon COVID-19 ng paghambalan. Firing line. Kay ho may pila ka mga senador kaangay kay Lacson, kay Hontiveros, kag Villar dismayado sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ti panubuon kag ginpasugtan ang taripa sang importation sang baboy nga produkto diri sa pungsod Pilipinas. Firing line. Ang ila sini nga paglantaw ti ini 1 year ini mo no ang tinutuyo diri ni Duterte amo iya nga pag hatag solusyon sa nagakulang iya nga supply sang baboy rason kun nga ang tuman kasaka or tuman kadako ang presyo sang kada kilo. Firing line. Palayag diri makaksyon ni Villar, no? Guba ang negosyo sang lokal kung baboy ang paghambalan. Si Hontiveros di dismayado siya. Sa Lunes nga adlaw, may ara sang hearing ang Senate Committee of the Whole mga kaksyon kag italakayon diri ni Lacson ang ginatawag tungpats dira sa Department of Agriculture. Firing line. Ti tungpats ti patong guro no ining kinawatay kag kwadra sa Department of Agriculture inang korupsyon. Firing line. Ang iban nga balita makaksyon sa nasyonal ang Quad Alliance of Concerned Teachers bala nga si Raymond Basilio nagapa sa panawagan suwong ka nagasinggitan kay Presidente Rodrigo Duterte nga dubleho na ang sweldo sang mga manunudlo. Firing line. Siya matapos na lang ang matapos na lang termino ni Duterte sa masunod nga tuig, wala gin matuman ang double sweldo sa mga manunudlo. Firing line. Siya kabalo ka sa data nga ginpagwa mga kaksyon sang Ibon Foundation, no? Liba ka miyembro sa pamilya dapat may sweldo ini nga tag 31,920 kung sundon gid sa ila sining nga survey. Firing line. Ti subong ang mga maestra subong ya 9 out of 10 nagabaton sang nubo gid nga sweldo kung ikumpara mo gid sa matudtod nga sweldo. Firing line. Nan, imagine mo na ti lantawon ta niya kay dudugay naman ang singgitan na siniduay pagidyapon matalupangdan ang sweldo sang aton sini nga mga manunudlo mga kaksyon. Ang iban nga balita iya sa nasyonal ginpalayag diri sang Malacañang nga si Presidente Rodrigo Duterte iya maayo gid fit and healthy iya si Duterte subong una gin report nagligad nga si Mana nga tina-stroke daw siya. Waya, okay lang siya. Nag-selfie pa sila gani sang iya sining sidekick dira nga si Senador Bongo. Kag siniman nga adlaw gin pagwa sang Malacañang nga negative ini siya sa COVID-19. Kay gin swab test ini siya last week mga kaksyon. Good news for us kay ini siya ang negative sining COVID-19 kag ang Philippine Security Group under kay Duterte mga tawo ya ini nagpabuhin anay sa mga aktibidad nga ginahimo ni Presidente Rodrigo Duterte to likaw sa sining pagdata karon ni COVID-19 mga kaksyon. Firing line. Ang subong ang Malacañang complex sirado, no? Lockdown man because sa ginapatuman nga enhanced community quarantine sa Metro Manila. Firing line. Ang iban nga balita sa national tearyo AstraZeneca ipauntat anay ang pagpabakuna sa mga nagaedad
60 panaog mga kaaksyon. Action firing line. Ini matapos ang gihapon report nga blood clot didto sa iban nga pungsod kag pagnubo sang platelets sa mga nabakunahan nga amo sini nga mga edad ay nano ini. Action firing line. European Medicines Agency amo nang ginbasihan nila kag nag-investigate ni sila sa sini nga mga tinyon. Dapat tarungon tani no. Dito ni pag lahog-lahogan kay base magkala disgrasya ini nga ginpabakunahan ti pila kadlaw ay gid may pabakuna pro. Action firing line. Tinituyo sa aton sining Food and Drug Administration FDA kag ang DOH nga siguraduhon ta ang ini nga mga bakuna nga nagasulod diri sa aton nga hindi man makadisgrasya sa mga Pinoy. Action firing line. Isubong adlaw ho ang COVID-19 sa Pilipinas nagdugang sang 9,216 do kadamo gid no. And subong sa bugos nga Pilipinas halin sa nagumpisa si COVID-19 may 828,366 na ang cases. 167,279 ang aktibo kaga naka-recover ara sa 646,968 ang patay 14,119 nagdugang man patay subong sa 60 man kabilog. Action firing line. Amo na mga latest na mga update sa Manila mga kaaksyon balita national mayari ko titani balita nga asawa nadakpan ang bana nga may kirida, binuno i-aksyonan ang kirida, may makundi niya ginbuno aksyonan sa kinatawo sang kirida. Action Brian Borden. Action firing line. Pero pabawasan ko na lang na kay gusto ko na isa-isay para maka-edukar man kita sa iban diri nga mga bana nga di pa kontento sa isa ka unod kay mangita pagid sa iban nga unod. Action firing line. Na nagkriminal lang ang asawa niya tungod sa katuntuhan sang bana. La 7:58 na sa aton sini nga pagpangalagad. Action firing line. COVID-19 ari, no? Itingbon tani ang balita sang COVID-19 mga kaksyon diri sa Negros Occidental. Kay ari mga kaksyon no. Sinigid na mga hapon nagpagwa sang executive order ang banwa sang Kawayan. Executive order ni Kawayan Mayor John Ray Tabuhara nga pabakuron pagid ang measures tuyo nga mapunggan ang pagsaka man sang ila sining COVID-19 didto no. Suspendido ang operasyon sa tanan nga opisina sang municipal building kag sakop sang barangay poblasyon sa nasambit nga banwa umpisa Abril 12 tubtob 16 sa masunod nga semana. Atensyon taga Kawayan. Action firing line. Ara, i-adapt naman ang mga opisina nga nagadulong sang basic services tina normal. May mga skeletal force agod hindi mapiktuhan ang serbisyo. Ina ang nasambit nga pagsuspender sa tanan nga mga market day sa banwa until further notice buksan ina kung san-o ti pariyo man sang IO ni Gov subong until kung san-o nga maga jutay ining nasambit nga si COVID-19 numbers or naga-positive every day, among pagdula sang curfew ti kay daw gadamo pa siya. Action firing line. So hulat-hulaton, gina-encourage man ang tanan nga pribado kag pampubliko nga eskwelahan nga maghimo sang precautionary measures pareho sa pag-suspend man sang module distribution. I-obserba man ang work from home arrangement o kon skeletal force ang iban pagid nga mga measures batok sa COVID-19. Ini nga ginabasa ko sa inyo EO dira sa Banwa sang Kawayan. Take note, Banwa gid lamang sang Kawayan. Action firing line. Ang iban subong nga adlaw makaksyon nga nagpatuman sang ila sini mga precautions. Pangbasahon ko diri para at least ma-inform kamo subong mismo nga gabi kay basi way pa kamo man ideya dira pagi diri sa aton sini nga pagpangalagad makulo kompleto tene. Action firing line. Amo na to ang sa area sang Kawayan. Now, ari pagi diring iban mga kaksyon, nugbo-nugboon ko lang niha kay medyo lawig-lawig abing iban diri no. Okay, dali gid lang. Diriyo. Ariyo, ang hospital sa siyudad sang Bago ginpaidalo man subong adlaw sa total lockdown. Magod sa madamo ng staff dira nga nagpositibo sining COVID-19 na dira sa Bago ina.
Aring balita man nga perti kay si Himamaylan Mayor Tungson kag ang Vice Mayor sini nga si Gatuslao nagpositibo man sa COVID-19, no? Isa sa mga ginagin mention kay ina ni Tungson sa interview sang Action Radio, abi mo kon ano, ang ining wala untat nga bulangay dira sa sur nga bahin sang probinsya. Action firing line. Ti bulang pamor. Kay kabalo ka daw kadamo gito nagpositive to sa Isabela to. Nga halin sa bulangan. Nagbinulang abi sus ko nga Ginoo. Hindi nga mga tao doon di gid makatulog kundi makabulang. Ti araw, amo ni mga precautions subong mga bag-o diri sa probinsya sa Negros Occidental kag mga subong laning adlaw kag may mga nagpositibo iya nga mga alkalde na. Action firing line. Kay una nga nagpositive amo ang alkalde man sa Banwa sang Murcia, mga kaksyon. Action firing line. May ara sang mga manunudlo na nga nagpositibo man, no? Kinanglan observe gid kita no sa aton sini nga ginapatuman nga health protocol. Action firing line. Now, kung aton gid pagalantawon, halos tanan subong aksyonan questionable sa una mo diin inihalin nga ang amuning gakatabo ta subong sining pagdata gid ni COVID-19 nga daw kakilibot gid daw. Do ka hapos lang iya nga amuning numero. Diin paano ini pinanglista, paano ini kaklatabo di sa aton. Action firing line. Sa nasiling tana, according sa naglegal sa Provincial Administrator nga si Attorney Ray Frando Diaz II, nagduda to sila nga tong paghalog sang unified nga travel protocol around the Philippines, mga kaksyon. Amo tong rason kun nga nga nagdamo ining local case kay nga ginaparikta na lang pauli ang mga travelers naton inbound, no? Nagasulod diri sa aton halin sa iban nga probinsya nga wala na sang swab test pa o kon quarantine kay may bitbit na sila nga RT-PCR test result nga negative sila from the origin to the destination sa sulod sang 72 oras. Action firing line. Ti pag-abot nila diri sa aton sa Negros Occidental, kung wala ka man lang sang simptoma sining COVID-19, way ka biga ubo, way ka man gahilanat, way ka sakit ulo mo, sulhay ka gid, you are free nga magpauli sa inyo nga puloy-an nga wala na sa kung ano nga mga swabbing pa o kung mga health protocol under iya diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Amo gitong ginadudahan nga nagpalala sining sitwasyon kun nga grabing sipa subong sining nasambit iya nga si local case sa tagsa-tagsa ka mga banwa kag syudad diri sa probinsya. Ti today lang local case tanan 107. Ti kakulugmat na kaysa nagligad to kadamo sa mga kaso ta nga gadululoble sang tong pagdata last year ni COVID-19 aksyonan. Hindi to ya local case, kundi mga LSI, RUF, o kon OFW, nga bisa nagpalasitive ato sila, do hindi tato yung makugmatan, kay white to sila yan nakapauli, sila balay, positive sila, but ara sila nag-stay sa mga hotels or mga quarantine facilities, nga hindi sila makapanglaton. Action firing line. Pero subong ya local case na ini, meaning around the community, ara na sa palibot niyo, si COVID-19. Action firing line. That's why nga ti ara may mga granular, may mga zonal lockdown na kita or mga ginahimo karon, ti pamangkot dira ining mga puloy-an nga mga pang-lockdown, anong mga ayuds dada ang ihatag sa aton nga mga public officials. Action firing line. Gin-check ko bala action-an, kundi may ara to sang 27 kapuloy-an sa Purok Paho, no? Barangay Felisa, nga may isa to nga nag-positive, bangod nga may ara sang ginpulawan ato sila. Ang 27 houses, gin-lockdown to last 3 weeks ago na. In fact, yesterday, action-an, tapos na ilang 14-day nilang lockdown. Back to normal na sila. Nangunsiho ko to, kung natong isa nga nag-positive, di ina, tinakapauli na sila nag-service masagyapon sang home quarantine. But ang pinaka-good news action-an, kay bisan isa, wala sang may nalatnan ato siya dito sa 27 houses nga to. Action firing line. Wala sa may nalatnan. Abi, ang pamangkot, ano giblang basis?
Anong basis kuno sini nga ang kadasig linya sa mga nga nagsalalaka ini? Action firing line. Ting iban may ara di magpati, no? Ang iban may ara sa ngambal nga, muni mo na. Amo na bi. Trangkaso lang na. Bangod sa sitwasyon subong mainit, naglain pa matsyag, nagubo, nagsakit ang tonsil dira, nagsakit ang tatunlan, nagsuka-suka o nakakaon sang dira. Nagpa-hospital, nagpa-check up, gin pa swab test, oy, nag-positive. Action firing line. Si COVID-19 is not a joke. Ara si COVID-19. Pero ang atong kabalak, alang sini nga mo ni kadasig abi, na? Everyday. Hambal nila din normal mala nga trangkaso. Yes, normal nga trangkaso. Ang pamangkot, ang budlay lang galing kini nga panglaton siya. Kay kung wala lang ni aksyon ang panglaton si COVID-19, why ni na sapat? Action firing line. Ang problema di nga panglaton eh. Na kag kun ang malat na niya na karon nubo ang immune system, wala puwersa, amo ginanga kala disgrasya mostly nga ton sa mga senior. Action Brian Morgan. Action firing line. Amo nang delikado gidra ang mga senior naton. What if karon kon mga kabataan dang wala mga buot kag maglain matsyag dilay butang sa isolation facility. Di man na pwede biyaan gid sang ili ko di magdululoble tos la problema gid gid ako. Action firing line. So amo sina ang pamangkot pagid diri may mga bag-o na nga mga diri nga variant abi or ano nga sitwasyon. Ano gibla ang aton sining kiti ang aton sining mga opisyal sa probinsya kuan sila mo gapatuman lang sa mga protocols. Pero ang mga eksperto nato nga mga doktor we need to know kung ano ini siya nga nagkalhinabo gid inihaw do ka kilibot gid. Action firing line. Di kung basahon mo mga sintomas daan diho tanan-tanan niya ara gid sa kwan mo. Ara tanan sa ginatawag naton trangkaso. Normally trangkaso. Ti gani trangkaso ti amo na siyang ginadahilan kon nga ang may ara sina mo. Ti mo na kilibot gani. Pero dali gid lang ari ho. Online sa firing line. Sa aton nga linyang spokesperson sa Department of Health diri sa Region 6 si Dr. Jane Juanico sa Matinian Doc. Maayad nga gabi dira sa imo. Ngayong gabi, Action Brian, kasi kanina pagkabangan sa isang Action Radio. Salamat sa time. Doc, mangkot lang kami. Kumusta? May new variant na kita diri sa Region 6. Lastly, mostly diri sa Negros. Today, may ara kami 108. Ka mga 107 ka local case. Kag sa Bacolod, may 34 kami. Yeah. So far, wala man sa may na-detect pa nga new variant diri sa Region 6. As per record nga nagasulod sa aton nga mga datos from the Epidemiology Bureau and even halin sa Philippine Genome Center. So may mga ginapadala kita mga regular samples coming from Teresita Alandoni, especially if may detect nila hindi nga nagsulod sa criteria no nga inugpadala nga sample. But as of now, 0% palakita sa mga variants ng COVID-19. Okay, ma'am, kung i-komparata siya last year kag subong last year do ka kwan pa to do hindi pa mo nakadasig ang iya sining pag-transmit to the other person, other human. Subong amo lang gini kadasig ya mga dokman nga do amo lang gini kadasig nga everyday amo ni kadamo. Anong ginang kinalain subong sining hitabo do? Well, I think it's really more of the mobility sa mga tao no. Kasi when we have moved no sa modified community quarantine, mas nagahalog every time no nga nag-amend kita sa mga guidelines na and I think mas nag-increase ang movement ng mga tao naton and at the same time no may mga super spreader events kiti nga nagakatabo wherein nagahatag sang venue no nga maglakta ang aton nga kagaw. Okay. So ang paglaton gid subong amo ni ang ginaproblemahan kun nga local case gid doc no may ara isa ka pamilya nga sila lang tanan nga asymptomatic ini sila mo ning problema gid doc. Yes sir. Okay. So anong mga precautions pagin subong doc nga ginpabakod pagin sa DOH down to sa mga lokalidad kag mga probinsya? Wala, so forward to wala, nagkinagalain man ang panugyan, mas ang DOH no, but it's more of the implementation, pag-abot sa atin ng mga local government units, especially sa pag-implementar sa mga minimum public health standards natin. Of course, ang social responsibilities ang tagsa-tagsa katawo, no, mag-iwas sa mga events nga pwede silang
mahawa or pwede nila madala ang masakit sa ilang mga panimalay. May ara sa mga tao nga daw nagahatag sang komentar, Doc, opinion. Ining mga tulotrang kaso nga nagakatabo subong, like for example, mainit ang panahon, sometimes trabaho ka, pagkatapos nag-inom ka sang cold nga tubig, nag-ubo ka, batsyag ikaw. Anong connection sini Doc? May ara ni tanan connection man sini? So far sa wala man sa mga mambalaton nga relationship with regard sa amo na iyang mga sitwasyon nga pwede mapabanggod sa aton dahil nga COVID-19 ini nga mga masakit. But again, siyang ginahambalasan sa ila if they have strong history of exposure and at the same time may mga signs and symptoms sila, then mas maayo gid nga makapatest sila agod nga mabalaan tayo naton kung ini COVID-19 or hindi. At least may ideya kita. Dok, why pa maning airborne nga ini? Pardon, sir? Why pa ning nagadala sa hangin? So far, sir, wala pa man siyang strong nga record nung ara siya sa hangin. But sa mga hospital settings naton, wherein may mga airborne generating procedures kita, then dira nagakataboya ang airborne transmission natin. Kabay pa nga matransmit lanig gihapon via droplets lang, ano? Kay kung Yes, sir. hangin, do ka budlay na gina sa sitwasyon, Doc, ano? Yes, sir. Yes, sir. Okay, so kumusta subong ang Region 6, Doc? Diri sa amon medyo gakabalaka, nagin man kami sa Negros. In fact, this afternoon si Governor Lacson nagpapanaog sang EO nga magpatuman sang curfew on Monday 8 p.m. to 4 a.m. na para ma-stop ang movements ng tao. Pero sa inyo palantaw sa DOH, kumusta ang Region 6 subong? Alarming na kita, Doc, sa ning grabe nga pagsaka sa COVID-19? Well, overall, makita natin nung daw dako kita pagsaka sang kaso sang COVID-19 overall sa bilog na Western Visayas. So, in the last few months, nag-range sa kita 50 to 70 cases per day. So, sang sining April, medyo nagtaas-taas kita sa 169 cases per day. So, medyo dako ni siya nga leap sa pagsaka sang kaso naton. But we were assured by our local chief executives na nga tanan naman nga mga ordinansa in place naman. We just need a stricter nga implementation sang aton nga mga ginatawag nga PDITR strategies kag minimum public health standards. Okay, kabay pa nga ginaayo di sa mga local chief executives namon maaprubahan man sa nasyonal, ano? Kay para at least mahagan-hagan man ini. Anyways, Doc, dira lang ko anay asta, anong imo panugyan again suning pagsipa ni COVID-19 diri sa amon kag sa bugos nga Region 6, Doc? Yes, sir. No? So, aton nga ginapabalugin sa general public, no, nga ang pinakadako gid nga potential nga mautod naton no kung mapauntat naton ang transmission is really no ang aton nga strikta nga pag-implementar sa mga minimum public health standards naton, pag-iwas sa mga venues or sa mga okasyon na pwedeng maglasanay kita, especially sa mga super spreader events naton. And at the same time, ang ang pagprotekta gid sa mga vulnerable nga population naton, especially ang mga elderly. Sige, with that, Doc, salamat. May gabi, mabuhay ka, Doc. Thank you so much, sir. Thank you. Action Firing Line. Sige, ang ginapangita tanaman to nga pinaka-point dito kung may bag-o nga mga transmission di nga mas delikado pag ikumpara mo bla sa nagliligad nga mga tuig so far why man amo malang kuno gihapon galing kiti diri siya subong lumupok gid sa mga kuano paghalog sa mga tao kang iban tod way nagid man naga-pull face mask ang iban. Action Firing Line. Tapos ang iban subong daway ang face mask kag face shield makit-an ko pa. Ang iban daway na gamit sang alcohol. O kita mo alcohol subong Action El Rey gasolulubra naman lang sa store, di ba? Di na bakal. Action Firing Line. Unlike before nga ginapilahan, iya ang alcohol, subong why na. Daw kapawala naman ang tao, pati habon ganay subong daw, hindi naman bakal. Action Firing Line. So muna, nga ang virus, tega tiner-tiner, kaya ko ganyan bulig sang alcohol mo. Kada mo hikap sa mga pagkabutang, dira, grabe na gin nga nagabaton, kakwarta. Ang pinaka-vulnerable nga tapikan sang virus, ang kwarta, everyday nagauyat kita ya kawarta amakon mo kadto ka sa market alang mo na karon nga hatag da kwarta sa managbaligya ang kambyo niya maghatag ka 1,000 kinahadlok ka na imo sang virus alin sa kwarta hambal mo lang keep the change sila na bisan shin langin bakal mo. Action Firing Line. Damo na bala so pinaka the best nga imo na ton dira kadto ka sa market dala kaya sang sinsilyo na nga kada banan nimo bakal da kon pilang amount sa bakal mo
inang amo na ng ihatag mo pero way na kambyuhanay. Action firing line. Sa mga salakyan subong, way na nag-observe may ara pagin man tigpipila pero madambo na ang medyo nagapawarat na lang. Action firing line. So lipay kita nga ini nga mga ginadudahan sang halos tanan basi kun ano na ni ti duay pagin man so far. Amo man sa ni COVID-19 last year gyapon na. Daway man siya nagliwat pero tiyan mo na nagyasipa lang siya bangod sa paghalog. Ti abi try man naton nga hugton tani abi sa aton siniko galingon para at least inang kwan si Action Roxley naga-monitor sa aton pagkabati ya kwarta text na yun no. Try taman biya na disiplinahon tang ko galingon ta for a while. Oo, sa ginaayo sa mga aton otoridad. Ang wala nang makabulig sa aton mo. Last year kundi daw pilagin 3 gito ka bulan, 4 ka bulan nga grabe gito kahugot sa aton kundi nadula-dula si COVID-19. May try tabi subong abe. Action firing line. Why man ta perdihon kung magsunod kita face mask gana, no? Why man ta perdihon kung mang face shield kita da? Oh, anaron ta na lang ko galingon niya kay si COVID-19 will di ta lang tag sulito ni bro da. Pag insindi naton daw dugay gini siya madula sa kalibutan. Action firing line. Ay, nako naman. Last 8:17 na sa itong pagpangalagad. Dira lang ko anay asta si COVID-19 na. Hulat-hulaton tang Bacolod kay subong Bacolod. Duway paginman sila sa panibago. Abing ginpagwa nga mga EOs diri sa aton. Ti bantay-bantayan tay ni mga kaksyon. Oo, labi na gid sa pagsulundan diri sa aton mga kaksyon. Ti si Kwan gani, si Bacolod City Councilor ni Sito Novero naghambal ngati damo man bulutangan sang kuana isolation facility ang quarantine facility sa damo pa man. Action firing line. Ti sa nota na untata but punuon ta na antis na magsala-sala nga untat. Tani mambalan ta daw lang nga tingwaan tani nga di ta mapuno ni siya magbalit ta sa umpisa ina magbalik tes puno nga tawhay. Action firing line. Para sa proteksyon dira sa aton kaugalingon hindi magkalipat mag-action magamit na sang life extension tulot. Action firing line. Si Tulot. Nakumusta na ni siya? Ara na sa subong sa kwan sa Silda, no? Nagakurog-kurog sa kuno subong kay ang drugs nga nagamit niya nagtahaw-tahaw na sa lawas niya. Ti daw galain gid pamatsyag ya. Ipabati ta karon ang interview sa inyo ni Action Eric Magbanwa, ang aton si BCPO reporter sa kay Police Major Puerto, no? Anong first name ni Puerto connectionan? May ideya ka? Jory? No, daw mo na bla, no? Kay nag-positive sa illegal drugs. Ining si salamat, Jory. Salamat gid. Si Christian, Si Christian ang ngalan sa to, no? Puerto aksyonan. Amo na siya. Tsakto na tong ginambal ko, Si Christian Tulot, no? Nag-positive sa illegal drugs. Pagkatapos, may mga lain-lain sa nga statement subong. Lain subong, lain buwas, may akuon niya, may ara naman nga hindi man siya kami upod man sila. Action firing line. Ang martilyo kag espadeng nga gingamit pinangnudlo yaman, no? Pati ang may ginkuha siya ng mga cellphones, mga kagamitan to sa sulod sang balay. Action firing line. Actually, ining si Christian, nabata ini siya sa Gimaras. Nabata sa Gimaras, nag-star sa Pabia, sa Concepcion, sa Iloilo. Kaya may isa pa gid siya ka lugar ginistaran sa Iloilo, hasta nga nagpadulong diri sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Kuan ini siya inang may mga pamilya outside. Tiyagod makabawi ang iya sila kay isang nagligad to ni adapt ni bang istorya. Ti may pamilya ni sa sagwa.
Pag-ibalo niya nga mo na gali, gintagaan siya, sagon makabawi ang mga katiyaan niya, tigin baton siya. Action firing line. Tinghalos tanan hinatag man. According sa mga pamilya. Diba si may ara, gid sila sang lain, pagid nga mga aligot-got, hasta naglabot sa punto nga pinangtumbaya ining makalulukoy nga mga tao. Action firing line. May mga edad na ning duha, ining si Michael, nga 35, masobra mga 30, sobrang edad. Anom ka tuig nga bata nga, ay way manikamang maang sa mundo ni. Action firing line. Way na lang niya gipapadlagan ni, no? Kung si Michael malangin kwentro ya parte sa mga istorya na regarding shabu-shabu, tinga pinanghilabta niya bito mga tigulang man. Action firing line. Kanang kati mo na eh. May ginatudlo pagid siyang ibang nga tao pero ti ara sa subong sa custody, ti siya gini matubang sang tanan-tanan. Action Brian Warden. Action firing line. Pagbalik na karon na, plus start na sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-action. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng AC. May gabi lang kay Romel Crispo sa Cebu. Carl Niel Ron Manaay naga-monitor man. Family Aguarense. Carl, stay safe and healthy. Salamat. Cecil Rosales naga-monitor man sa Calapan City, Mindoro. Fudgy Bar sa Hong Kong. Love Castellanes. Evening Sombray, pag-greet lang family Castellanes and Alokawan kag sa ila ni mama kag papa kag sa mga utod. Jeneline Patiga Diaz Araman sa Cavite. Salamat. Riaglo or Naldi Mijay. Good evening, Sumbray. Watching from Hong Kong. God bless. Sheng Ramo. Watching from Metro Manila. Keep safe mga Ilonggo. Isabelita Do Guines Nieves Panerio Araman. Len Florentino. Good evening, Sumbray. May gabi ilang gid sa family Honota. Kag sa family Ribatado kag family Florentino. La Mayo Delfin Holigin Araman sa Araw Vista Alegre. Gilay Tortosa, thank you gid. Kaloy Azcona. Love, nabasa ko na. Merly Gonzaga Sumbray, monitor lang sila kuno, stay safe. Jobert Agnes Esconde, salamat gid. O sir, damo gid ang nagpositive tungod sa bulang. Why kalo kag gid sir mo daw mabalik naman sa uno. Ay nako. Dennis Richard Tiboroma, Charito Perez watching from Tondo. Good evening. Pa-shout out mga Torbella family, Celes Pineda kag sa iban nga paryente. Thank you gitita. JV Balumaga naga-monitor man. Bilib gid ko sa gobyerno ta concern gid. Nan amo dapat sundon ta. Jerry Aziro Jr. Richel De Los Reyes, thanks Action Bri. First time ko nag-greet, salamat giliwat sa pag-greet sa akon. Anak nga mapisan Shania Dines and Blessy Nicole. Salamat. Joy Lauren Araman. Paul Street Pardiking naga-monitor man sa San Enrique. Si Love again, greet lang liwat. Papa gapamati gid sa program mo. Estor Binigay Araman. Janet Okindo. Mayang gabi lang da kay pare George kag pare Patrick. Merly Gonzaga, biblikal na ang kakatabo subong. Sign na nga malapit na magkaray si Jesus Christ. Amen. Vilma Panerio Boladaco. Oliver Aligre sa Abcasa, Mandalagan. Isabelita, good evening, Sombray, monitor sa programo Villa Servando Subdivision. Rainier Inion. Good evening, Sombray, watching live, sir, sa Morsha. Nens, good evening, Sir Brian, watching you live here sa Escalante. Susan Gonzalez Araman. Aracile Tures, good evening, watching from Phase 1 Pahanukoy, neighbor ni Action Eric Magbatwa. Salamat. Tario de Turos, last year ang umani nga bulan ang nagdata ang COVID. Wala pa ya ang COVID sang World Health Organization diri sa Pilipinas. Ang mga Pinoy na mahina ng kondisyon nagailanat kay nagabaylo klima.
sa parihas man nga bulan kag panahon. Ano ni man ang COVID upod sa baylo klima ayhan? Seasonal na gani kuno nimo. Catherine Morado. Okay lang. Alunan Suzette, nag-monitor man, be safe kuno. Salamat, ikaw manda. Gilbert Luce, good evening Sumbray. Keep safe, always monitor gid kami di sa crossing Kamatis, Bago City. Shout out lang family Luce and Sales and Luzada. God bless you, Sumbray. Dilapin niya Jomar Riosura, naga-monitor man. Ininto kag negosyo na ang COVID Wala na iya mga tao pati lapit na eleksyon alams na. Do abo sing galaw habot ya. Sheila Alagos Araman, si Tario Dituros nga hali pilit sa bakuna abe. Tani manghatag na lang sila vitamin C kag mga bulong sa hilana at kag trangkaso. Fe Lobrido Yogore Tamisin, naga-monitor sa Storms 2, sorry. Janet Flores, Bray, kumusta ang banwa sa La Carlota sa COVID? Ati gina-monitor man sila subong. Albert Kiliano, good evening Sumbrayan, ga-monitor kami di Rhodes Bay sa Barangay 35. Salamat. Dapat may sanitizer. Damo na, pwede man na. Jocelyn Juan Gabales Giliman, evening Sumbray, monitor lang karon kami di sa Balaya. God bless, salamat. Imbong Jocampo Araman sa Maaw. Kenneth De Los Santos, salamat. Sherlyn De Guzman, good evening Sumbray, greet ko lang family Fermo, Guzon, Kwakong, Verdin sa Barangay Estefania. Gia Maidinsay Holigin or Holgin watching from Dubai, taga Kawayan Negros Occidental. And Bella Araman, keep safe always, God bless you all. Sir Bray, mangkot lang Montesa ko lang bahin sa mga food delivery o kon mga essential goods na dumdumanta nga may gin-required ang LTO bahin sa stickers kung sa diin ginapatapik sa ila mga motorsiklo to make sure nga sila free sa ginatawag nga virus or COVID-19. Daw nang indulaan naman to nga ordinance ng LTO ta. Subong daw pa wala ay na maski food handling daw kasalagid. Food delivery basa sang balhas pati gloves gatinulo lang sa iya ginadalang pagkaon. May posibilidad ayhan nga isa man sa gintunaan sa pag-surge sang kaso sang COVID sa probinsya mismo na syudad sa Bacolod. Sir Bray, madamo gid nga salamat. Check na. Ramona Azero, dapat ang mga kompanya kundi inislahalin amo nang makatutok sa health nila standards nila. Evening Sumbray, greet ko lang Panoy kag Maymay sang Barangay 35. Arnie Martinez Palyad, good evening Sumbray, pag-greet lang Arnie John MJ, salamat, God bless. Ana Mandri Sugbro, ungrateful people like Tulot will never ever satisfied no matter how supportive you are. Tingalagid ko bala kung ano ka namit sang shabuway bakalgid. Mas namit pag siya sa adobong takway. How? Tiimbot lang. Olaf Berserker, evening Sumbray, from Celine Homes, Fortune Town, Dalom, Santol, Kapihan. Ay, okay. Nyapon tamate kami sa update GCQ pangapidri hapit halong, God bless. Salamat gid sir. Basta may time ko sir malabay gid ko na sir. Mang chismis ko na sa imo. Thank you gid. Ramona Zero, naga-monitor man sa Barangay 36. Ronnie Makilan, pagsaka sa COVID kay sala sa lamig, sala sa init ang tiyempo. Philo Brido, thank you Action Bry for reading my greetings. Yogore Tamisen family, good evening. No problem. Sige. Ma-relax lang, kwadra lang kamuha, walang iwanan. 8:30. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami.
Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals. Output si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Samlas 8:34 na. Aksyon Firing Line. Init Firing Line.
Maing gabi lang sa kay nung Rande naga-monitor sini nga mga tiniyon. Nung Rande, salamat gida sa pag-monitor dira sa DSB, ano? Salamat gida, no? Laustica. I don't know kung check to ako, no? Sita Idada Riosora sang Morsya naga-monitor man kag si Inday Car sang Kabug. Action firing line. Salawat sa pag-monitor si Carol Montoya Araman, mga kaksyon. So nagligad nga adlaw, perting pagsigabong sang balita, sining pagkasapo sang 4 ka mga bangkay sa isa ka hulot, mga kaksyon, sa isa ka compound dira sa Gardenville Subdivision, Barangay Tangob, sining Bacolod. Action firing line. Isa ka bata, isa ka lalaki nga nagasobra edad 30 anyos, kag duha nga may mga edad naman ng mga babae nga ini magpamilya. Action firing line. Pinang martilyo, pinang ispading, doon di ko mahangpan ko din ang utok sang tao, no? Nga suspect. Hasta nga nadakpan, ining ginatudlo nga suspitsado dito sa Barangay Bunga, Don Salvador Benedicto. Action firing line. Ang una nga pagdakop, amo ang may ara siya sang illegal drugs. No? May illegal drugs siya, may unod ang bag niya. Kag aminado siya nga nagagamit siya sang illegal nga droga. Action firing line. Hasta nga ginitirugar, interview, bla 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 bla, kag inako. No? Kay may connection gid man siya mo sa sining mga pamilya nga ini. Hasta naglambot sa punto, mga kaksyon, nga amo na ginako niya ang krimen. Aside of those nga ginpang-mention niya pa nga mga ngalan, may mga bro pa to siya, kung sino na lang to. No? Ti mga person sa interest man to sa lagyapon, ti kay ara siya sa kustodiya. Actually, why pa ni siya na filean sang kaso, ya may connection sa pagpamatay sining 4 nga ini. Action firing line. Na custody ini siya because sining illegal nga droga nga nakwa sa iya sining nga poder, mga kaksyon, no? Sa iya sining nga poder. Kay na, may drug test result nga nag-positive ini siya, kag iban pagid mga updates regarding sini. Amo nagaling kiti may ara sang extra gani judicial confession nga natawag, meaning nga nag-ako siya. Pero mo nagaling ti may lain naman ba si buwas nga adlaw, may statement na naman siya nga lain. Action firing line. May mga abogado naman nga nag-attender sini tanan-tanan. Pero pamati talaga nung update gid sini. Sa mga late tuners naton kagway naka-monitor kay na because nga ti kabalota sako man kamo Ario ang tingog ni Police Major Puerto sa Police Station number 8. Sa tamang kurma, sir. Nakang pinakang development sa siling kaso nga massacre sa Barangay Tangob. Sir, mayong ugtong tanan. Bali, itong hambal mga pasitit siya drug test. Tapos, ayun na nakatuko sa Holy Angel Harlot. Tapos na ang autopsy examination. So, ang autopsy result, luwaon ko pa kay Doc kung nag-undergo ng autopsy. Hopefully, kung may result na ta, ano na ito ang post-update ang fatal wound maliban sa head track ng martilyo. So kagabi, na-recover natin ang instrument ng krimen, ang ispading kag martilyo. Siya man yung nagtudlo kung di niya gibutang. So sa may balay nga ginimuan niya nga krimen sa mga adlaw. So sige istorya itong mga cellphones nga mga gipanguha sa mga biktima, ituloy naman kung tingin tago sa Salvador. So ginkuha na itong kagapidit ko, na-recover natin, may 5 ka cellphone, tablet, mga accessories, mga jewelries. So tapo nga bagay para in-check natin siya nga sa crime din kay ang mga belongings sa atong victim sa iya. Tapos siya mismo kabalo kung di niya gintago ang instrumento ng krimen, spading kag ang martilyo. So it could be possible, Major, nga sa Lunes makafile na kita kaso considering natin na-recover nyo ang instrument kagamit sa pagpatay sa pasakyer sa 4 na persona, ang recovery sang mga kagamitan sa nagkaramata at the same time ang pagpositibo sa drug test, Major. Yes, sir. Itong ginaulat subong ang pamilya, ang immediate kin ang atong mga victim. So sa kay Jocelyn, hindi may banan siya. Ang muniti si Junel ang mag-shoot sa affidavit. So saka atong ibang nga biktima, ang nearest kin ang kung sinong magulang sa ilang pwede na itong nahimo o complainant. So amo
mo naton kay buwas ilubong nimo ang mga bangkay. So daton ta kung nangayo man ang pamilya nga gaan sa Chimpo. So kabay pa nga malubong buwas pagka Sunday makuha sa abit-abit. Gaman din mo pa naton ma-file ang kaso. Anong most na kaso ipasakat diri Major? Multiple murder. Kaya tayo tapos may robbery nga elemento ang panguha ng cellphone. So, we consider this case as close na kung mapile ng kaso. Solve kung mapile ng kaso. Kaya may suspect naman pa. Karapit na bang agad, doon naglain naman ang tunos ang istorya ni Dondon. Nagamba naman siya nga India. Tatlo kami ang nag-ibo sa krimen referring kay alias boss to, ang ganasiling niya, alias bro, kag atong si Joel Espinosa, no? Anong possibility, sir? Ano ba dala pa ni sila sa kaso nga doon? Ano naman? So, ang focus na rin sa iya. Kagabi nag-reveal siya ng silang isa. So, kaya sa aga nagbalik naman kung tatlo sila. So, siguro itikto na siyang yung withdrawal syndrome ng drugs. Pwede kayo na nangayo sa drugs. Agar mga kaya ko dabilin nga sa siya nga may residue. Naugot-ugot ang pulis withdrawal syndrome niya. Gusto niya ibalik yung igo niya sa Chimpo, guro nga ginimo yung krimen. Hindi normal gali sa iya nga makapaligo sa mga kao. Hindi normal para sa iya nga paway siya. Nahurog siya. Pero kailangan ito pa ng abogado karon kung kuhagiban siya karon na testimonya na naman. Depende ni sa attorney. Ang atong investigador, ang vital naman niya ang extrajudicial confession niya. Kung enough na niya aton mga evidence nga nakuha. Rin sa iya na siya man nakabalo kundi naging tago. Ang mga di pa minsan yung kanan, sir, depende man sa availability sang masing naton ebidensya nga makuha nyo just in case ipapas sa gitna naton ng kaso kung may mga ebidensya iba't tababakod nga nagkatudlo sining duha kag ebidensya yung kanan na medyo. Yes, sir. Ay ang atong suko nagkuha man to ang mga specimen fingerprint tapos nag-swab sa mga empty bottles ng ilingan dito nga na-recover. Then lift up ito mga fingerprint tapos pinswab ang baso nga nagayan. So probably kasi kung may mga examination pa ngayon mo na may buhaw na tao ang fingerprint na recover. So makakwanta, tugod naman tayo investigasyon sino sila. Kung ma-mention hining si Joel, kung si Bro ni, paano sa specimen, i-compare dito sa recover ng mga specimen ng mga fingerprint at saka swab for DNA. So dito ta maka-establish naman bago na maka-file ta kaso kay scientific ang basihan ta. No doubt yung scientific factual niya mo. Yes. Ang testimonya niya, pili na bali yun buwas. Sunong adlaw, lain naman ang istorya. So mas nami ang scientific, ang forensic examination ang pinaka-factual nga strong evidence para sa court. So in short, will follow na lang niya ang separate na kaso kung may mabugat yung mga ebidensya na magtudlo sa duwan nga may involvement sa kaso, Major. Yes, sir. Importante sa mga file niya si Don Gining aton nga focus sa mga file ng kaso. Major, si Mayor Bing nag-comment sa inyo. Okay, porsyon sang palayag makaksyon ni Major Puerto, ang hepe sang Police Station number 8. Action firing line. Tiyan mo na, nang ulat-ulaton tanay kitiara, naging manas kustodiya nila kung may iban pagid yung mga persona involved sining pagpamatay kabay nga magkaladakpan man. Action firing line. Ang isa pagid nga dapat pasalamatan man atong tawo nga nagbulig kung nga natudlo ining persona kag nadakpan ining si Christian, mga kaksyon. Amo tong i-congratulate naman kung sa sino ato kay kung white to siya bulubudlay man pangitaon kay ti nakaplo panago naman mo. Dako man tong bulig niya, no? Sining pag dakop sining suspect or ginsurrender o kung nag-upod temporary nagupod kusang loob ining nasambit iya nga suspect mga kaksyon. Action firing line. Pero tinoti ka budlayag lingkod isa ka maghupot kano sang mga tao, no? Amo na hambal nila ginpakaon mo na siya sa palad pating siko mo daw iton niya pa. Action firing line. Diaryo, ay suskoting kontra ito kuno si Michael lang mo, no? Sa tong isa pagid kaupod kay ni siya gani don di pagid mag-ako.
Siya uyate na kayo, Martilyo Honta. Action Firing Line. Ay, grabe nga mga abilidad sa mga tao, no? Tiyan mo na, untat na kamo gamit da sa illegal nga droga, kailangan galing resulta agad. Last 8:45, ang interview kag report action Eric Magbanwa pag gamit sa iya sining interview. Dulong sa aton sa pagbalik na to na, haboy pagita sang iban pagid nga mga balita gikan diri sa aton party politika dis Bacolod do nagasadya na. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit.
Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Mati sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Nag-monitor sa aton subong si Sir Paulo Lopez, Randy kag Andoy, halin sa gwapo nga amigo nga si Sir Hans Maranyon. Salamat gid sa pag-monitor. Sinang Lourdes Arma nakatutok man. Aksyon Firing Line. Erwin Oiko, Aksyon Briley, og lang ko bitamyaw sa anak ko nga si Karime Karen Oiko. Kagang asawa ko nga si Catherine, nagapamati gid subong sa Villa Servando. Salamat. Si Maymar Fernandez Estrella naga-monitor man kag tanan nga mga officer members sang OTTG. Alma Agravante sa Bater nakatutok man halin pa kaina. No, salamat gid, no? Si okay. Ay, ang politika diri sa Bacolod na mention ko regarding ini sa kwana. Regarding sining ginaduso nga pagpapili diri ni anay 3rd District Congressman Albi Benitez sa pagka-alkalde mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Bantayan tini, no? Si Valencia Kenneth Araman. Once gani nga magpadalagan diri sa Benitez sa Bacolod against Mayor Bing Leonardia. Perte ini nga hampang sang politika. Aksyon Firing Line. Diri tagid ni makitaan ang mga abilidad. Hakyaw la nanay. Kay ulo-umpisa pa man lang sang feeling ko gani kon mag-umpisa ng election action NELMS. Dula ni COVID-19 pro. Wala kita sa gigo pang oras sa aton sini nga pagpangalaga upon sa bagos nga puwersa. Sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Sununa Magbanwa sa technical side, we have Action Nelmar Madera, Action El Rey Dotilio sa aton sini nga IT expert. Nangin partner taman Action An Defensor kag News Center. Standby sa Action Night Patrol karon, Action Eric Magbanwa, maghilibati tabuas sa mamangyapon nga estasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden nga pasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Live Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod,